Mayong hapon, yari nagapanguna nga balita. Mayor Jerry Treñas nagpagawa sang panibago nga pagsulundan sa pagpaidalom sa Alert Level 2 sang syudad sang Iloilo. Kag Ilonggo musicians nagtililipon agod maghiwat sang concert for a cause sa bulan sang Disyembre para sa mga frontliners. Padayon ng istrikto nga pagpatuman sang minimum health protocol sa syudad sang Iloilo, bisan ginhalugan na ang quarantine status sa Alert Level 2 classification. Ini ang sandig sa Executive Order No. 137. Ini ang epektibo umpisa Nobyembre 16 tubtob Nobyembre 30 sini nga tuig. Ginpahayag sang alkalde nga ara sa gihapon ang pamahog sang COVID-19 virus. Gani nagapanom do mga ahensya sa publiko nga hindi magkampante. Magsuksok sa gihapon sang face mask. Sundon ang isa ka metro nga physical distancing kag magpanghugas sang kamot. Yari ang pila sa mga ginamyendahan nga pagsulundan para sa mga restaurants kag establishmento nga may fully vaccinated workers kag safety seal certification, mahimo mag-akomodar sang 80% nga indoor dining capacity, samtang 100% naman sa alfresco dining. Para naman sa fully vaccinated nga magabiyahe, yari ang mga rekisito nga kinahanglan ipresenta. Magdala lang sang travel pass via S-Pass system kag magpakita sang vaccination card. Para naman sa mga wala pa nakapabakuna nga luyag magbiyahe, kinahanglan ipresenta ang travel pass via S-Pass system kag mapakita lang sang negative RT-PCR test results. Para naman sa mga public utility jeepneys, mahimo mag-akomodar sang 70% passenger capacity. Ginadumilian naman ang pag-inom sa makahulubong nga ilimnon. Apang ginapahanugutan ang baligyaanay, umpisa alas 9 sa kaagahon tubtob alas 6 sa kagabihon. Bukas man ang mga bangko, umpisa alas 9 sa kaagahon tubtob alas 4 sa hapon. Samtang, wala naman nagauntat ang lokal nga panguluhan sa pagpatigayon sang vaccination program sa syudad. Ilabi na para sa mga kabataan nga nagaedad 12 tubtob 17 anyos. Target sang lokal nga panguluhan nga mabakuna ang kapin 50,000 ka mga menor de edad sa syudad. Ginahulat man ni Mayor Jerry Treñas ang go signal sang National Interagency Task Force sa paghatag sang booster shot sa mga medical frontliners, senior citizen kag person with comorbidities. Nagtililipon ang mga Ilonggo artist sang syudad sang Iloilo agod maghiwat sang isa ka concert for a cause. Ini ang gintiguluhan Bayani 1. Sani puwersa mga miyembro sang Iloilo Champions of Music sa pagpatigayon sang konsyerto nga may tinutuyo sa pagtibong sang kulturang Ilonggo, pinaagi sa sining kag musika. Malipayon nga ginpakigbahin sa mga miyembro sang ICX Network nga ini ang ilan nang ginpamaagi agud liwat nga mapakita ang mga talentos sang Ilonggo sa patag sang pagkanta kag ang matipon nga kantidad sa sining nga virtual show ang igatugyan sa mga frontliners, vaccinators kag sa kapareho nila nga mga local artist nga nadulaan sang palangabuyan bangod sang pandemya. Subong pa lang nagahinyo sang hamili nga suporta ang mga local artist kag singers sang ICX Network sa palabuton nga virtual concert for a cause nga pagahiwaton sa Iloilo Convention Center sa Disyembre 31. Ang iban nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Dane Raffles.